all units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati region-wide, mga palagad kita sa nabilin na isa ka oras, 6 ka minutos karon nga adlaw, Lunes. Balik trabaho, balik eskwela. Petsa 15. Today is Mother's Day. Because today is payday. Nagapabiling katagyapon sa bulan sa Agosto sa tuig 2022. Lunes naman nga edisyon sa inyo siling nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa. Aton siling nga news team, aton siling nga mga correspondent sa pagdulo naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton siling kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong siri matagdurungan oras sa kagabiyon ang atong siri nga Patrol 1. Brabado patrol kay na panaglambiong sa pinakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Aton naman liwat kabantayan kag aton naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Mata kagdurungan oras sa kagabihon. Ara si Action Zel Minardo nga magaresponder back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa pinaka-latest man nga update sa balita nasyonal, international, just in report, flash report, breaking news. Kinatutukan rin na ni Action ang Defensor Lisay. Opda magkita sa ato sining mga technical partner.
Diri sa Studio A, sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up diri sa ating IT expert, Sir Elway Dotilios. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kananda ng inyo sinilagad, ang inyo singangkol man Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 2 minutos, nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sa ato sila mga aksyon, sa ato sila matagpalamati, congratulations ha sa unang duha ka winner kaina. Sa una man nga adlaw sa ato sila nga promo, dakop ka roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Angot ini sa ika 53 anyos na nga anibersaryo sa Aksyon Radyo Bacolod in the name of public service. Di buwas duha naman ka mga winner ang aton nga lawagon. Bao ang first winner to kay na Sir El Rey, ang nakuha ito kay na 1,000 no. Ang second winner ta Sir El Rey, ito ko kina-update anong nakuha kay na. Ang second winner ta anong nakuha kay na sa pagpatiyog isang roleta 1,000 man. Ang ikadwa bla naton nga winner na way kay Dia. Si Action Henry way man ni Dia kay na kuno to kinang nakuha sa ikadwa ta nga winner. Ang una ta nga winner sa aga to 1,000 nga customer ang natuunan sa nga iya sini nga roleta. Away pa sa kapatiyog ang second winner ta. Oh, hasta pa sa buwas eh. La 5. Oh. Di nga aga ka boss aga, kilalan aga ka pa. Parang dako tsansa mo nga magkapatiyog sa rolita ta basi kung ang matunan TV kundi bit-biton mo ang TV halin diri sa fourth floor papanaog sa ground floor. Kundi binason kapag ka gusto mabulubugat nga halakwaton sa kasako bugas eh. No? Sa kasako bugas. Pas anon mo halin sa fourth floor papanaog sa ground floor. Ako sa bagay mag-an mo lang namong ang budlay magpasaka pero ang panaog hindi mabudlay, hapos-hapos lang, no? Sa kutob nakakuha, kanakabaton sa coupon, o ipat inigid ang numero sa inyo sining nga coupon, ha? Kagpat inanyo gid, ang ngalan ninyo, basi malalawagon sa Aksyon Radyo, di kag hindi mo kakadtobaw kanugon, na hindi ka mo kapatiyog sang aton rolita. Mayo kung si kagawad Peter Maymay Noble kay paglawag sa ngalan, di ka ba isa ka oras, duga-dugar sa Aksyon Radyo, di. Ay si Nanay TC Kwan gali. Si Nanay TC Noble gali. Kapangayo to sa akong likyupon mong. Oh, silang kay basi buwas. Matagaan ko si Nanay TC Noble. Sang kyupon bla. Para nga may pulopintahon man siya. Nabalo ko si Nanay TC Noble ni. Huwag nigahalin ng radyo estopad mo. Miga panglaba, miga luto ni. Kasi nga na igahuluhigda na. Anak na magtulog na. Unay pa sa uluhan niyang radyo nga ginapamatian. Aksyon. Di ka naabi. Siglang Nanay Tese doon nalipatan ka panakon ba? Ang ginapangayok mo sa akon. Ganing akuyupon. Doon nalipat yung kumagatag sa imo. May problema kay ang aton nga promo ni. Hasta pa ni sa September 17. Lawig-lawig pa. Mga 60 gini ka winner mo ang madaog. Halin subong hasta sa September 17, tamak mo na. May pulupintahon ka, no? Ay, puwerte.
May problema. Ang importante nga pagtawag sa ngalan mo, kadto ka sa Aksyon Radyo di, kag ipatiyog ang aton nga roleta. Ayos! O sa aton galing nga mga tagpalabati, sa aton sila nga mga viewers, nagalantaw sa aton sila nga Facebook Live via streaming. Ang inyo greetings, tagaan na karon chimpo, kag ligwa. Parang ang inyo aratsada, kag arangkada, maga sige-sige. Oy si nung mulo batang gali nangayo mo to sa akon na kuyupon. Sige lang. Ay mangayo tadi karon sa istasyon no. Kung may bilin pa di nga kuyupon para nga may pulo pintahon. Ay puwerte. Nga ability. Ay basi makachamba eh. Di mo pakta ng imo sini nga swerte no. Sa aton nga mga viewers nga nagalantaw sa aton sini nga Facebook Live, palihog lang ha. Taga-ata na karon chimpo kag ligwang nyo greetings pero ngayo ko lang permi bala sa inyo, hindi manibudlay. Pag-pop sang inyo dira nga Aksyon Radyo sa cellphone nyo, pag-pop up la, pagwa, i-like nyo dayon, pagkatapos like, i-share nyo man para ang mga friends nyo makakita man. Amo na nakasimple para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Congratulations by the way. Ay, sa aton galing nga mga tagpalamati bala nga nagataya sa STL. I-recap ko karon ang tatlo ka draw sa STL. Kaya mo ni permi ginahimo ta kada gabi mong kidamo ga pamati sa aton di kong gabi. Tag iban na nagtaya sang ugto way ka bati sang resulta. Isining ko may problema kay sa gabi gina-recap ko ng tatlo ka mga draw sa STL. So i-recap ko rin karon ng tatlo ka draw sa STL para at least may idea lang kamo sa mga nagataya loto, dugay-dugay ha. Ang duwa ka resulta sang loto, lawagon ko na dugay-dugay. Pero antes ko malipat, congratulations gid sa kapulisan sang Police Station number 8 led by Police Major Jory Puerto for job well done. Kagabi sa katutusan nagsaksi sa gipatigayo nga bypass operation ni Police Major Jory Puerto upod kay Kagawad Peter Maymay Noble kag kay Kagawad Glenn Burgos. Dako ang hulik ni Police Major Jory Puerto. Kadako isang hulik yan, mga 4.3 milyon ang bilis ang shabu nga na-recover nila kagabi kay Alex Villarosa nga taga Purok Mahigugmaon, Barangay Pahanukoy. Wow, mga pila man kabulan gilin yang luto-luto kag surveillance ni ni Major Puerto. Ang istorya sini may naghatag nga very reliable information kay Police Major Jory Puerto. Kilala ko na naghatag sang very reliable information sa sining operasyon ni Aser Villarosa tigin gin-develop ni Major Puerto na pila ni kabulan ang iyang pag-develop. Sa uli, nakuhaan gin picture about isagid kagabigin patigayon ng bypass operation at ibingo mga 635 gramos mo nga bilis sa sabong ang na-recover siya. Ang standard drug price ang bili 4.3 million pesos. Yamak mo na. Kuway ma-recover ni pila naman ni ka utok ang namalaya kaga pila naman ni ka tao ang napabuang is ni. Masupog-supog ni Glisikuan si Aser Villarosa. Masyado man ni kamaro kung si Police Major Jory Puerto pa mo. Palipat-lipat ni sa nga lugar kaga hindi mo ni madali-dali close daw transaksyon. Tiga panigana man sa mong pro kagabi wag gigagawa ang barang niya kay Major Puerto Sa paon hulikin siya. Sa mo to na rekubiran sa mga 635 gramos mo.
nga kabugato sa Cebu. Ti ang market value kung baklon mo 4.3 million. Ti ko na dispose to ni Acer Villarosa. May doble lang sa ginansya. May kabihon sa tani mo. Kaligati malas. Masaling ko ba lang antaran nga buinas, hindi man ila mo sa mga drug pusher. Mabot ang malas ka magpabors pulis. Di panos ti kagabi, waigid kagwa barang ni Acer Villarosa. Dakop kisa ni Police Major Jory Puerto. Ining si Acer Villarosa, remember atong nasapuan nga patay bala sa may idalom sang tower ka NGCP sa Puro Katilingban, Barangay Vista Alegre. Dumduman nyo to. Ato mula si Alex Soberano. Ako ba dumduman nyo July 22 gin-abducts to sa apat ka mga persona mo. Bagay pasakay to sa puwersa sa SUV sa Bacolod Silay Airport. Kay bag-ulang ito sa kaabot sa Manila. Pag-abot niya sa tong July 22, si Alex Soberano gin sa gipit sa apat ka persona sakay sa SUV. That was July 22. Pag-abot sang July 26, apat kadlaw ang nakaligad matapos gin abduct si Alex Soberano. Nasapuan ang ginlubong nga bangkay sa may dalom ka tower sang NGCP dira sa Vista Alegre. Ana ka sa photo man og pahalab karabaw na. Sigala sa nga may kinutkutan. Kinutkot naman sos lumabaw ang kamot sang pobre. Moto na bulabog nga sang ulihi na diskubrihan nga ang napatay nga ginlubong amo man isang persona nga ginabduct sang July 22 ang gin-identify sa pamilya ya sa may Purok Roadside, Barangay Tangob nga mo ini si Alex Soberano. Ano ang kangtana ni Alex Soberano sa pagdakop kay Acer Villarosa? Ining si Acer Villarosa na priso ni siya way back sang 2019 sa kaso nga murder. Pagka-priso ni Acer Villarosa, dito sila nagkilalanay ni Alex Soberano. Si Alex Soberano na priso ni saya sa kaso nga illegal drugs. Nakaligat ang pila ka tinuig si Alex Soberano ginremit ni siya sa Muntinlupa sa New Bilibid Prison. Kag ining si Acer Villarosa nakagwa ya sa presuhan. No, sa dalayon ng investigasyon ni Police Major Jory Puerto sa pagpadalom niya sa background check pagkatao ni Acer Villarosa dito na diskubrihan nga antes gali mapatay ining si Alex Soberano may ginbili ni siya gali nga more or less 4 ka kilo sa kay Acer Villarosa. Kag siguro sa 4 ka kilo nga ginbilin ni Alex Soberano sa iya, amo na lang to siguro ang nabilin kagabi. Ang na-recover nga 635 gramo nga shabu. Amo na to guro ang nabilin sa 4 ka kilo nga ginbilin sa iya, gintugyan sa iya ni Alex Soberano. Kagkadomdom ka pa to sa 2 ka babae na taga Quezon City at dakpan bala nga ginbaybas sa silay sa taga Pidig SOU. Itong 2 ka babae bala, ang isa to ka babae ginbilinan man to gali ni Alex Soberano sang Cebu. Kag remember atong 2 ka babae nga taga Quezon City na recoveran sang 7.1 million pesos kabili sa Cebu. Isa to sa 2 ka babae gindagdagan maglito ni Alex Soberano. Now, may 3 pa subong nga ginapangita ang aton kapulisan. Ining 3 may mga ideya na si Police Major Jory Puerto. Kay 5 sila gali ang ginadagdagan sang Cebu. Sa itong napatay nga si Alex Soberano, ini-according kay Police Major Jory Puerto sa investigasyon niya. Kasang dito pagaliya si Alex Soberano sa Munti,
Siya na degali ang nagakontak ni sa kwan sa Limani nga mga service supplier sang Cebu. In fact, ining tatlo nga nabilin may taga Bacolod kag may taga outside Bacolod man. So actually may mga lead na ni si Police Major Jory Puerto. Plus nagapati si Police Major Jory Puerto nga ang may persona nga nagbulos kay Alex Soberano. Amo bali ang naguyat isang operasyon ni Alex Soberano. May report nga may ideya naman si Police Major Jory Puerto. Pero si Puerto gali kung magpadalom sang iya sining Intel network, no? Amo pa ni subong ang ginahuluhagilap ni Police Major Jory Puerto. So mo nang istorya sang kabuhi ni Aser Villarosa nga nadakpan kagabi sa bypass operation dira sa may area sang barangay Pahanukoy. Dihamak mo na nga operation sang pulis no? Waya untat ang druga mo sa syudad sang Bacolod. Tinilang kitang kagabi sa may barangay 2 Purok Lampirong. Dakpan man ang ginakabig high value individual katulad ni Aser Villarosa. Nadakpan ng gabi si J-Boy Bulaklak taga Purok Lampirong barangay 2. Ang nakuha siya 206 gramos mga Cebu. Ang bili nyo pila 1.4 million Kurtino. Daw ka ordinaryo na sabong sang minilyon ka pesos, no? Nga recovery sang bili ka Cebu, no? Ay, grabe, Iyan ay kakwan, City Drug Enforcement Unit sa PCPO. Project ni Police Lieutenant Mugato. Ang mapisan ng kag very active nga chief sang CDEO. Jobin Mugato, yan ni project. 1.4 million man nga balor sa Cebu na recovery na gabi lang Puwerte nga Cebu, no? Ay, untat, no? Natapos-tapos lang term ni Presidente Digong. Doon nagpakikitang gilas sa Manslao. Nagbalik ko rong aura kag ang wisyo sang mga drug group leader kag mga drug lords diri sa bilog ng Pilipinas ay. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Naman ang kapulisan taway manuntat nga drug operation. Ako ya sa tuntod lang sa parangkana yung istorya. Ako ya mas mayo nga ang pulis ta ga-operate. Kag inablang may resulta man nila operation sang wala na gid. Masang inablang sa wala na gid nga panako pulis ta. Kaya ni mga recovery sang Cebu, indikasyon ini nga nagatrabaho ang pulis ta. Kaya kung wala nagatrabaho ang pulis ta, but silingon, hindi ni sila kadakop, kag hindi ni sila ka-recover sang amuni kadako nga bulyom sang Cebu. So mas pakamayuhon ta nga damo Cebu ang ma-recover sang pulis naton sang sa wala na gid. Kasi pila kadlaw kibotan ta malumos ta sa kadamuon sa Cebu di sa Bacolod kag Negros. Muna sila lang ati kung ang pulis may gobra hanuton ta man. Karon kay ang pulis may accomplishment hanuton ta naman. Muna blati daw way pasertuan ang pulis ta. So mas maayo na lang nga nag-obra, nag-operate ang pulista kay may recovery sila. Gamay man o kundako, ang importante may recovery. Sang sa wala naging recovery, sang sa wala naging accomplishment ang aton kapulisan. Ano yung punto ko mo? Kung may recovery, may madakpan, kung siningon ng pulis na katrabaho. E kung wala sang recovery, wala pa siya may madakpan, hindi kaso ng pulis tatamaran. Sa parangkana yung istorya. Subo yung pulis na porte kapisan. Ulaw bugtaw na kusa ang ilang hepe kusa kagasto may personal nga kwarta nila. Sang hala ka baybas, sang hala ka ideya na mabinggo nila. Di para siya kay Major Puerto. Pinapadakop kay Aser Villarosa ni pila ni kabulan ang ilang project ni.
Kasala, kasalo sa surveillance lang, tanan, gasto. Di pero kita mo, may bunga, gid. Amo na sila ko nga sa pangbudlay mo, may anihon kagid dyan, may bungahon kagid. Inaya indikasyon ng pulis tayo di etamaran, gatrabaho intsakto. Congratulations sa itong kapolisan sa Negros kag sa Bacolod City. For job well done. Kung hindi tayo madakpan ng mga lideres sa drug operation, amo na siling ko ba lang ati, pilakadlaw, kibot lang ta. Ang ato niya kabataan, amo mga biktima. Nagbuluang tungo sang sobrang higop sang sabo. Una. Pero kita mo, amo nga dinakpanay kag kusa, pinatsanay sa illegal drugs, bro. Ang tao ya daw, way punaw kapital ang kulba, kabidako mo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Dollar Time, alas 10:18 na. Dahil kay check ko sa Action Shell Minardo. Kamusta ako kanay paglibot-libot yung pod kay Action na papang Nixon tahom. Siguro ko panyapon na ni si Action Shell mo. Bulo bastante na ni siya. Duga-duga sign off naman taho. Kasi isang oras tao. Ginahunos lang ang orasan di sa relo taho. Kapag di mag-init ang bulit, tadi duga-duga ma-sign off na ta. Ay, puwerte ng ability. Daw mahuya, manta ba? Why kita da? Ayo di purma. Check na ka to sa Patrol 1, Action Cell Minardo. Exact location, Patrol, please come in. Action, Eric, mayong gabi. Daw kakwana do kaluya, how? Do kaluya sa entrada mo. Way kakapanyapon, how? Nakapanyapon? Ate yung entrada mo, way kakapanyapon. Tudo na to ako nintro. Ha? Tudo na to ako nintro. Tudo man, lagi dyan Namin na to sa ako nga, no? Pag, na ko di ka, nagabalikid na ding mga tao. Sino mga tao sa palibot mo na ako? Ari sa may downtown area, ayon, Action, Eric. Damo pa man gadya mo ni Ura. So, sa may unhanan na ganit sa check-in, Action, Eric, kada may nag-inom-inom pa dira. Kahit hindi may inimnan, sa may gidbala, sa may mga sidewalk, Action, Eric, na may inasala na dira. May naging batangan naman nila, mga bangko, kag lamisa, na nga pwede na maimnan-imnan sa mga nagatalambay, mandara Action, Eric, kaga, masanag-sanag pa mandara ang area, no? Subong, so ginatambayan sa mga diri, no? Sa may downtown area, nga mga nagatalambay man yung mga tao, kay subong nga gabi, ang mga tricycle driver diri, awake and enthusiastic. Enthusiastic. Pa sila, oo. Grabe pa enthusiastic ka da? Pa sila. Ha? Enthusiastic ka da? Ayo di purma. Abtek. Huwag pa kabugtaw. Huwag pa kabugtaw. Bugtaw pa sila. Huwag pa kabugtaw ka, pero tigurong pulaw mo. Gani. Dabo pa kay ang kalabanan man aksyonerik ya baligya mo. Ari pa din sa mga pagkaon, bala mga chicken joy sa sigaron sandalan ba ang naman liwat ang sagbot naman no, naganilapta naman subo nga oras. Di nga lugar. Wala ka Boracano. Diri sa may downtown sa may Araneta, gid bala aksyonerik dalan sang Araneta, pero may nagapanilhig naman subo nga gabi, gamatamat naman sila panilhig. Ito. Naman nagbalik naman ang ganilapta lang ang mga sagbot. Sa Central Market? Dari sa may sa may dalan, gid Araneta, pero ginamatamat naman nila silhig, sinikaga tipon, ang mga sagbot, at subong may mga volunteer ara sa may atubang sang bangko, balaksyonery ko, nga nagapanilhig, yan subong nga gabi. Kaya alas 10 mo ginila, tiga pala nilhig mo, kay dugi hapito, no nasang IPM, ang mga basura, kay tika ginaksyonery, daw ka sa hapon, balapag, ko sa afternoon edition, damo, gid katama, tawo, kay welcome back to school, Dan. Welcome back to school. Dumuya ka ba? Sana ako ka school, naka-uniform. Daw ka school ka gikono, Abi? Ayo di purma. Welcome back, ha? Ang iban. Ang iban. Oo, ang iban niya ka school pa. Oo. Di, mga gabi, aksyonerik, no? Kagina, ganit sa
kapon. Mm. Kasi nabunot lang gid ang tao diri sa may downtown area, no? Kay ti amni ang una gid ang adlaw sang abre klase bala aksyonerik. Gani? Oo, kay naganambal ko damdam na kung nakitaan nga naga Boy Scout bala nga nila uniform aksyonerik iya ka high school siguro. Kagati Oo. mga nursing students ibad man sini naka white lang nga t-shirt hindi man gid sini pa required no ini ang uniform no kalabanan sila is naga civilian pananggid action erect no kagati depende pa na sa kada eskwelahan kung may memorandum sila o kung na may order naman sa mga schools nga may uniform gyud sila kay so far base after 1 month pa na sila baka hatagan na gid bala nga kung may uniform sila bi o kung na hindi man gid tama ka required. Oo. Kahit amo na sa unang ginana sang Secretary of Education o ni Vice President Sara Duterte man nga tod man sa pandemic kagang iba sa kawadon man aksyonerek nga depende no, sa mga estudyante pero may mga dress code sila sa gihapon aksyonerek kay hindi pwedeng naka-spaghetti sila kang naka above the knee, naka-short nga magsunod sila sa eskwelahan. Hindi sila pwede ka-attire mo daw para sa mga attire mo kung kaisa? Ayo di purma. Hindi, kay action sila na yan. Si Action sila na yung may ang kanya, Oo, ang may deber. ang may authority. Oo, kaya sila man ni Action Eden. Ayo di purma. Dorel. Si Action Dorel, si Action Eden. Oo. Si Action Anya hindi na siya pwede, guro ya. Si Action An. Oo. Lain niya nga, nga mga fashion style. Ano mga fashion? style. Sa subong nga fashion style, guro, hindi naman sa kasunod para sa inyo ng tatlo. Oo, kay... Ayo di purma. Secret lang, anay. Secret lang, anay. Oo, tipo sa tablaban. Naman ang tirada. Kung kung okay na, pwede na sa liwat ka balik, mga crop top na sa Kailangan crop top, ang gagwa pusod lang. Ayo di purma. Gwa pusod nga. Gwa pusod ko sa makita mo pusod may aritos. Nayala. May aritos. Mapabutan ko na guro ay. Sobrakay. First time ko nakakita kay na babae, mo ka na guro. Sakit na yung magparitos guro yan. Pag-alsa sa iya nga bala nga kamot bala na. Oo. Nagwa ang iya pusod, kita ko, ano nagaputi ito. Ay sus, iko ko lang tawang uli, kuhanin ang aritos. Wala tayo paano yun nalimpiyuhan niya pusod kay Maritos man na. Siling ko, ay, ang pusod, gali, pwede man maritosan. Sabi ko, longgan ng kag-ilong. Pwede na siya action erect. Daw design, guro, Sakit guro. dahil guro daw passion, design guro, no? Ginatuho, gina siya action erect. Hindi ka na problema, bla, guro daw art, part na sa ila art, Oo. ano man? Art Passion. Oo, passion na nila eh. Grabe, Galing no? kay te Antos ka man. Gani, pero bilib ko. Nagdapat sa expert kay gina action erect mapatuo kay base karon kung magsala-sala na daya kag ang aritos bala nga gingamit bala hindi o kanya daw fashion lang man kung hindi niya hindi gid bala quality bala action erect na may tendency nga ma-infection man ang imo nga pusod. Gani. Oo, so dapat halong gid sa mga nagapatuhog na sila nga mga pusod action erect no kaya hindi na basta-basta kagati sensitive na yung parte sa nga lawas mo man ini ang pusod. May nagkuhan gid sa ako, may nagchat gid sa ako, no? Sila Nga, niya action idol. Anya action idol ko na magporma ang report sa imo. Tay, sino na? Pulis ni Sino pulis. na? Ha? Lispo. Dispo? Oh, lispo ni niya namiyaan ko na magporma sa naga-report pa si mo na oh. Ay kakawili mo sa guro tan-aw si mo guro eh. Ayo di purma. Ah. Oh. Sir, wala kita na. Ara ga subong ga patrolya sa oh. Ga patrolya sa area sang Lacson. Lakson, iya ka dos. Ka station to. Oo. Iya gali ka dos. Daw idol igi kalis nigli oh. Driver ni San Patrol, do kilala ko niya. Kilala mo na Amo na sa permi ang gapasiplat si mo bla. Ayo di purma. Oh. Din sa ilaman. Bala mo na Din sa ilaman. Ang hubin bla. Damo, nasa na hubin. Gani natin mo na gani nga daw kung ikaw kuno yung mag-responder sa mga baybas kuno daw kakawili sila kuno daw why sila lantaw sa kung ano kadamo sa sabog na lantaw kuno imo attire pirmi. Ay, wow.
Kung sila ko na si mo, maglakat ka karidason, buwas, bili, akuan ka, balon ka sang luyang at tapol. Ayo di Mas purma. matuyawan. O nan, para kontra tuyaw. Mas matuyawan. Oo, tapol nga luya para kontra tuyaw. Pero wala ko idea kung sino na nga dispo. Sige lang bakibot ka lang na mga wait kasi si mo. Nakibot ka lang na nga, ako to ang ginuno ni Action Eric. Nan. Amo na, suspense ah. Suspense. Sige Oo, so far Action Eric, dali ba napakadto sa may Central Market, no? Damo-damo naman na dire, mga damo pa nga mga jeep man ang nakaparada kag ang nagabiyahe, pero duwa-duwa lang sa gyapon biskan gabi no Action Eric. Na kaya ang advice ni sila sa nga bitaw dire, nga duwa-duwa lang gid kada dungka sini ako nang ma-parking banda nga mag pasaka sinisa nga pasahero, duwa-duwa lang gid ka jeep siniti wala naman sila nagalapaw. So far wala man may nagaano subong biskan na gabi na nagasunod man sila sa gihapon ng sini Action Eric kay diri sa may alihis yang ga-parking wala niya sang arao may isa pa ka jeep alihis ari sa may tubang gid sang fast food chain sini kaga dito sa Mansilingan duwaman sa Fortune Town diri duwaman ang naga-park nga nagapasaka sini sa pasahero kagati ang mga basura subong ari pa nagatumpok pa kay wala pa nalabay sa IPM sini Action Eric no sa kada mga establishmento no arap subong ang mga basura ginaamat-amat naman himo sini sa mga volunteer kay para karon hapos na lang sini mag-pick up ya ang IPM subong nga gabi kag di ang lakat subong yung Action Eric sa nga trapiko normal naman pero ang aton subong yung temperatura ba pang paanggid ga anay kami ni papanixon nga daw wala gid sa ka wala pa hangin yung Action Eric kan mahambal mo nga kanay-kanay tani pero hindi mo ginabatsagan. Pero nga atong kalangitan daw damo bituon kag daw ng bulan no? Oo, may bulan kag bituon no ang aton nga kalangitan ang subong may pipila ka mga bituon hindi na mo nakadamo no ang makita nato na pero wala pa man indikasyon kay Action Eric nga sini no nga maulan subong niya nga gabi kabay nila kay yes Action Eric damo gid na nagapahan si mo gali picture. Oo. Sa picture lang na. Si Action Zell BB. Ha? Si Action Zell kuno BB. Ba baby. Ang ayan man gid magpasiksi. Wow. I love di tattoo sa legs siya. Baw. Sino nasa? Baperti si Ilib Mailiw Yidi kung ginasuli-suli abi nila mo. Pinasuli-suli ng pangalan. Suli ng ngalan abi mo na namiasa ko na sang tattoo sa legs mo. Makakas na iya. Matsa ko do legs ni ko perminatan ayaw mo. Ayo di purma. Ang tattoo na siguro hinatanaw makakas na iya. Oh. Hindi ka mo magpaano. Damo ka nagid pants. Mapatilitar sa tato na kay joke lang. Damo ka nagid pants sa una sa dito ka sa piyak daway ka pants subong diriya damo ka nagid pants siya. Ako tong pants sa ligad ya. Diba ako na may pants so na ako ang pants. Ayo di purma. O sige na. Oo, subong Action Eric no kaloyan ti amo to kagina ang dako nga accomplishments nito so before tani tapuson na observation report na ginapangindulahan ginaton na sa kagabi ni ang Police Station 8 kag kasubong man ang City Drug Enforcement. Dahil lang anay kay nautod ang signal Action Cell. Nakatama man to kay naguro si Action Cell sa 1.4 million nga bypass to sang kwan sang CDO guro kay nasa kwan area ka barangay 2 Purok Lampiro. Balikan sa Action Cell, please come back. Yes, Action Eric, no, sa liwat gina-congratulate ginaton ang CDEU kaga Police Station 8 sa ilang accomplishment sini Action Eric ang ti habol man ang iban nga police station sini Action Eric no kaya bugal man sa ilang mga station no, kung may mga dagko sila nga accomplishment Action Eric na so far amo ina ang latest update man diri sa aton sa syudad sang Bacolod Action Eric wala pa sang dagko gid nga mga insidente nga nagluntad kaga normal na ang lakat sa trapiko observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Cell Minardo. Observation report. May mga basura pa nga wala pa pick up sa kay PM mo. Pero gawas-was man ang mga street cleaner ta nga naga-duty sa orasang kagabihon. I-check ta na mga report na gikan sa to sa mga correspondents. Standby sa report ni Aksyon Roger Gotib. Standby sa report ni Aksyon na BJ Apasible. Mayong gabi dila kag may napapagurok-urok kay Mr. Mrs. sa Pablito Benedicto. Dira sa area sang Barangay Mina, siyudad sang Asipalay, kay Kagawad Dioscoro Silva and family. Dira sa Barangay Son 5 Murcia, wala gid kakalipat magtamyaw si Mustoto JP Ahina. As always, nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Ay, puwerte. Happy Monday, Action Eric. Good morning, everyone. Pag-greet lang sa sister ko, Mrs. Alvarez, Nitz Mercado, Herrera, Brother Bert, Love from Rochester, Minnesota, from Doc and I, Star Mayo. Salamat, gid sir. God bless. Likewise, si mo dira, Madam Star Mayo. Kay Jerry Azero Jr. da may gabigid. Amo man kay Vinica si CN. Gapatamyaw gid si Venica ano naman CN mag-pronounce ni man. Nabi kay gina shortcut nila mo. Kay Boyet sa sa Kanli. May gabi dala kay Boyet sa Kanli. Ginatamyaw lang si Zel Boyet sa Kanli. Kay Linita Pilyada may gabi gid. Kay Jocelyn Son Comedya dala sa may Mambulok sa Barangay Jess. Happy birthday belated. Sa Amon Pinalangga Kapitan sa Barangay Balaring, Silay City, Remy Roldan, last August 14. Rin na kay Mario Olvido Aquisa. Kay Patrick Green Mabag, bao, migo ko, Engineer Patrick Mabag. Kung di ko masala, siya mangyapon ang municipal engineer ay sa may Banwa sa Minalbagan, my good friend, Engineer Patrick Mabag and family. Kamusta ta si Mama Betelaw sa Binalbagan? Hidlaw na ko kay Mama Betelaw ba? Kay Manang Bekelaw, kay Kumari ko John Silaw, kumparing Dalbert Adlan, Toto John Berg Jod, Philip Jod, Arkin Jod, kay kumparing Jekyll Jod, ihado Aljan na kay Nene Lao sa Binalbagan, may gabigid, no? Sa mga pampoys, tara sa may shell sa Binalbagan, security guard, empleyado, sa Biscom Binalbagan na binigid kay Miss Nora de Mevildo, kakay Mr. Revifle Freyas, kapaurok-urokin sila sa Action Night Patrol Program. Parami na sila ho. Sa Tangob, ginatamyaw ko lang si John Chologo. Tito ni Bibi. Tito ni Kwan. Tito ni Inday Kwan ni Action Zil Minardone. Si John Chologo. Tamyaw lang kami ni Mrs. Subong. Ate Mr. Mrs. John Chulugo, salamat sa pamamati nyo. Sa Kabogda, ginatamyaw ka mo ni Pansoy Johnny. Si Greg Aldas, kag nga grab driver, kag kay Mrs. ko sa Grace Alimon, sa DOH Calatrava, gamonitor gid. Alin kay Boyet Ski Boyet. Sige, ari na si Action na Resort Patinyo. Unang report sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Ari si Action na Resort Patinyo. Line number 2 sa report. So, mga kabibis kami. Yes, Action Eric, mga gabi kag sa aton sining mga kaaksyon, mayong gabigid sa inyo tanan. Balita gikan diri sa naunang distrito sa Negros Occidental, particularmente diri sa Banwa sang Calatrava, arestado si Danny Castro, pumuluyo sang sitio Bangkal, Barangay Kalampisawan, Banwa sang Calatrava. Base naman sa ginpagwa ang arrest warrant
ni Judge Reginald Mercurio Fuentebellas, ang presiding judge sang RTC branch sa 59 syudad sang San Carlos. Ini siyang gindakop sa pagpamuno ni Police Major Lumiain Lidawan, ang acting chief of police diri sa Maya Banwa sang Calatrava pagbayular nga sa PD 705 section 77 ang ginapangatubang ni Danny Castro. Ini sa karon ang detinado diri sa may custodial facility sang Calatrava PNP. Nagpagwa naman sang rekomendasyon ang korte nga 12,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Sa karon aksyon ay wala gid man sang dalagko nga mga panghitabo diri sa may Banwa sang Calatrava as well sa kaiping sini nga Banwa ka syudad sa Tubuso kag San Carlos City. Medyo matawhay ang karon nga panahon kag ang pila ka mga balita nga madulong natong karon action Eric, ang pila ka mga opisyal nga nabalhag sa blatter entry sa aton sini nga kapulisan di sa Banwa sang Calatrava. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Nagasalamat kita aksyon Nelson Patiño gikan sa 1st District, Toboso, Calatrava, San Carlos area. May gabi dira sa mga taga Sam Village. Alin na kay Sali Auki di Susa. Si Jocelyn araman ka paurok-urok ko Sa San Enrique ka monitor man sa aton kada gabi si Rosel Alejo. Rosel Alejo San Enrique may gabi gid sa mga taga Tinobaganda. Uy si Kuya Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman, ang mapisan nga Deputy Police Chief sa Station Number 9. Regards lang ko da kuya kay Police Captain Rondel Tapang. Kag sa mga ka-breaks tada, kaupdanan tada mga amigo nga police sa Police Station Number 9, no? Kapaurok-urok si Kuya Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman. Ay, puwerte. Si Kim Poyolo Norbing Galicia, si Gina Galicia, kapaurok-urok din siling ni Barky Tribe. Si Madam Luina Tanyada sa Barangay Panukoy ka monitorman siling ni Manang Jocelyn Song Comedya. Ay, puwerte. Kapaurok-urok pa. Dalawang report sa 2nd District, area sang Escalante, Sagay, kag syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon, Roger Gote, blind number 3 sa report. Jeremy Gabin, please come in. Sa aton si Action Eric nga pila ka mga balita diri sa ako yung area of responsibility sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental sa aton na nga observation ay ang langit subong na mayo ang kondisyon kadamo sa mga bituon kagway man sang sinyalis nga magkaangkon sang pag-ulan Action Eric pero kalabanan sila kagahon gato pa gid ang ulan kag matulutugnaw na gid man kon kaagahon Action Eric. Labi na diri sa ako sa area sa bahin sang Barangay Rizal sa siyudad sa Sagay sa din kita stay sa karon. Pila ka mga balita naton, masubo ka balita kay Action Eric tungod kay may isa ka college student bala sa isa ka state college diri sa may siyudad sa Sagay nga nasapuan sa may comfort room bala sang merkado, natawag yung merkado siyudad sa Sagay maning market mall. So, sa solution CR may ara nga isa ka babaye, 20 anyos sa edad. Nasa din may mga pila sa iya sininga na wala nga bayad sa iya nga pulso. Wala kaya nag-attempt ini siyang mag-suicide. Now, ang report kiti based na sa again pagwa nga spot report kay tapos sa pag-imbestigar sa kapulisan mga alas 12:40 takna kay na sang udto o kunin nga hapon.
nakabaton sila sang report nga halin sa concerned citizen nga may ara na tabo nga reported nga attempted suicide. Gilayo naman nag-responde ang mga katapo sa kapulisan diri sa may Market Mall sa Barangay Poblasyon 1. Kag sa ila sila nga pag-responde dito, wala naman sila may nabtan kaya actually nauna na to ang rescue, ang City Disaster Reduction Management mga personnel nga nagilariya nagresponda dito kag gindalan nila ang biktima diri sa may Alfredo Marañon District Hospital agod nga madapatan sa nagakaygo nga pagbulong. Now ang biktima sa rasig naton dito sa probinsya nga alam niya pero 20 anyos ang edad sini residente niya sa isang barangay Magsaysay sa siyudad ng Escalante. Pero estudyante siya sa isa ka state college dire kay man nagsugod na Action Eric ang klase ya sa pila ka mga eskwela labi sa college subong man nga adlaw mo bisan dire sa siyudad man sang Sagay Action Eric. So ang report nga lang daw nagamurubat kaya nga akon nga tutunlan. Ang report Action Eric base sa pag-imbestigar nanday Police Lieutenant Police Major Roberto Injape kagaya sini nga investigador kay subong man sa Women's and Children Protection Desk nag-imbestigar dito nga tigin ini ang report nga attempted suicide nga sariin naibaluan may duha man ka mga babayi nga dira sa Market Mall nagkadto sa CR kiti personal safety man sang makita na una na batian lang nga nagahibi pero sa kulihi nila ini nga nakitaan ni may dugo na sunarek ang iya sini kamot kay man gingulot sang blade ang iya sini nga pulso na wala nga pulso bali ang isa ka kamot ya nagakapot sang blade ang tuo nga kamot ang ginagulot ya ang iya nga nawala nga kamot sa may pulso ya yun. So tungod sini ati maayo kay napunggan siya kag nabtan nangayo bulig atong duha ka mga nakakita bi siya yang way man ma-mention to sila pangalan pagkatapos sini nagtawag sang rescue kag gilayon nga na-respondihan ini siya. So sa karon ang biktima ginabulong siya sa naka-confine siya sa Alfredo Marañon District Hospital diri sa may siyudad sang Sagay. Suno sa kay Police Major Robert Japi base man sa pag-imbestigar sang Women's and Children Protection Desk nga wala sang anuman nga struggle dito kag suno sa report na ibaluan nga nagasuprer sang depression ini ang estudyante bangod man sang gin-allege nga financial problem Action Eric ang rason kung nga nag-attempt siya nga mag-suicide. Pero as of now, stable naman siya suno sa report nga aturabaton madalin mismo sa Sagay City PNP. So kabay pa mga service lesson na niya kasi ang problema ya always kinaya mayara nakasulbaran hindi ta pag desisyonan nga ang aton kabuhi nga pressures ini gifts ang Ginoo adlaw Correct. Sa aton di mo na daw ka subo man blaw galing kati di ta man kini nga makasiring kita kung ano gidman ang ko kiti way taman maagyan ka kung ano ang nagyan kinisang sa nga 20 anyos nga estudyante nga babayi kun nga nga nag-attempt siya nga mag-suicide kag bayo lang gani kay wala ini siya kangkon sa mas malala pa sa iyang kon karon samtang yara sa ospital. Now dugang na Action Eric nga balita gin file na gito sang kaso atong inquest sa sala ni Fiscal Madiraso. Ini ang isa ka government o casual employee nga sa Action Eric na dakpan nga nagabaligya sa druga tong Sabado tani report na itong pagkagal lang kay Action Dorel sa Sunday edition na hatag na ito ng balita pero follow up kay na sa ngudtong ati ginasalang na ito siya para inquest kay na natigayon gid nga ma-inquest hindi si Charlie Bacroya y Miraflores 43 anyos edad nga residente sa Sitio Nara sa barangay Tinampaan ginakabing nga isa ka high value individual at tuloy daw nagligal yung bulan may ito isa ka traffic enforcer nga si nadakpan man nga nagabligya siya kapila naman to warningan
Ini sila tali kay balor naman sila kun ano kag so pa sa informasyon pagi man to sa nakila na kwanta na sibilano na to nga staff sang mayor's office nga mga mo sini mga kaso kuno makagwa man sila sini sa ila sini nga pagkapreso dahil di na giniya ka balik da ginatagaan na ni sila dayon sa nga tawag nga termination gil forever nga di na sila makabalik sa government tungod kay amo ni ang ila sinigihimo ginatagaan sa makaubra pagkatapos amo man Japon ang ginahimo aksyon ni Reka. So ara sa top to priority target kag balor 12,000 ka pesos sa nakuha sini siya kag ang bypass money nga gipresent kay na sa korte para mapasakaan siya sa ang kaso. So muna nga, tumadulong nga report, Aksyon Eric, kag ginatamyo talang yapon si Major Nelson de la Cruz yung pamatigid sa aton, si Police Colonel Calixto Mabugat, nagpamatigid sa aton. Subong sir, may buriring man Japon basta may santol, may buriring gina. Kag ginatamyo, sa maratutol jewel, kay Day Basangko, may gabi, tayo may gununoy manggubat na. Nagatamyo, mantasa kay Cap Mazali Diaz, kag Mr. Jonathan Diaz, TD Pauls man na. Kay subong man sa pamilya gali ni Angkol Blangin na Blos Lowe Apostol dira sa may Banwasang Moises Padilla kani ka pamati na sila sa karon man nga gabi Aksyon Erika. So mga balita informasyon para sa Action Night Patrol ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina sa Roger Goteb gikan sa 2nd District. May gabi nila kay Jeannie Osiser. Ara pas Jeannie Osiser giliyo. Ka-monitor pa sa aton. Si Ma'am Gina Gonzaga da may gabi igid. Sir, nadula ang cellphone ka bata ko kabay pa nga may mayo nga tikipuso na makapauli sa cellphone sang bata ko sir sa cyber center nadula. Salamat gid sir. Alin kay Pansoy Johnny ko kabay pa. May gabi dira sa kay Mr. Art Jeff Villasor, Star Kagdok Matmeo, Noel Amar, Christine Manalo, all my family sa Barangay Pandanon DSB, from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Sa Hong Kong, araman si Mercy Flores. Mercy Flores ang Hong Kong. Maninoy maik kay Maninoy Chari Salvacion sa Carlota, rapas laho, kapaurok-urok pa. Ay, puwerte. Aring balos ka report na Action BJ Pasible, gikan sa 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action BJ, line number 1, may gabi, please kami. Mayong gabi, aksyon na Eric no hag sa aton sini nga mga ka-aksyon nga nagapamati no sa sini nga mga tinion partikularmente diri sa mga ikalimang distrito sang probinsya no especialmente sa aton sini nga mga ka-aksyon sa may Banwa no sang Binalbagan. Aksyon na Eric, arestado ang isa ka top 3 drug personality pinagi sa isa ka drug buy-bust operation sa Banwa sang Hinigaran tak na alas 12:15 kaginasang udto Agosto 15 2022 sa may bahin sang Zone 3 Barangay 2 Banwa sang Hinigaran. Ginkilala ang suspect sa kay Alfredo Maniga, 64 anyos, kasado, residente sang Zone 3 Barangay 2 sa nasambitan nga Banwa. Ginpangunahan ni Police Lieutenant Lionel Adulacion, siya ni ang Deputy Chief for Operations sa Hinigaran PNP ang pagpatigayon sa operasyon batok sa kay Maniega. Sandig sa report aksyon na Eric no sa kapulisan, ila na recover ang anom tanan ka mga sachet sa ginanigal shabu, lakip na diri ang isa ka buy-bust item. Lakip man sa mga nakuha sa mga otoridad gikan kay Maniega amo ang 500 pesos nga mo naman ang gingamit bilang buy-bust money kag cash nga nagadangat sa 900 pesos sa nagkalain-lain nga denominasyon. Ang cash nga ini aksyon Eric suno sa kapulisan ginapatihan no bilang proceeds sang illegal nga droga. Kapin sa tunga sa gramo sang ginanigar shabu ang nakuha sa mga otoridad gikan sa kontrol ni Maniega sa dinagavalor ini sang 1,700 pesos.
Sa karon aksyon na Eric yara ini sa kustodiya sang hinigaran na PNP. Suno pa kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. ang hepe sang hinigaran PNP, no, more or less na mga kaapat na ni siya kuno nga nadakpan sang mga otoridad. So far, aksyon Eric amo ni ang madulong tanga balita para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. And ginapasalamatan ko gid Action Eric, no, si Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. because right after, no, naging patigayon ni nilang ining operasyon nga ni batok sa kay Maniega, no, gilayon niya kita naging pabalo and provided naging hatagan niya kita sang spot report because sa morning promise na sa aton na akon every time nga may mga balita, no, every time nga may mga insidente dito sa yasin nga area, no, automatic na kuno iya ihatag gid gilayon sa akon agod nga i-report naton sa aton sini nga mga ka-aksyon. So far, amo ni ang madulong nga balita. Para sa Action Night Patrol, direkta diri sa ikalimang distrito sa probinsya. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action BJ Apasible. Sa imo sa nga report, may kabidala kay Mr. and Mrs. John Bernasol and family. Maman kay Mr. and Mrs. Auzo Joy Kenneth. Ka-monitor pa. Arin ang resulta, recap ng resulta sa tatlo kadro sa STL. Ang first draw kaina sa STL, 18, 28, 18, 28. Second draw, 37, 3, 37, 3. Ikatatlo, 29, 36, 29, 36. Ari naman ang resulta sa Lotto 655. Jackpot price wala sa mga kakawa 73.7 million pesos. Resulta 655, 14, 22, 53, 29, 12, 26. Again, 14, 22, 53, 29, 12, 26. Ang resulta sa Lotto 645, jackpot price wala sa mga kakuha 54.6 million pesos. Resulta 645, 41, 19, 15, 36, 34, 37. Again, 41, 19, 15, 36, 34, 37. May kabidira kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family sa Valladolid. Kay Nong Mulo Batang. Kay ginamosta sa Barangay Comaliskis, DSB, mayang gabigid. Kay Kuya Carl Macuring Jr., driver sang patrol sang station number 10, ka-monitor gid sa aton mga kapulisandra, led by Police Major Pajarito. Sa kay Yvonne Botser sang Germany, ay gabi dira sa imo anak kag sa imo dira nga Mr. Pamilya ni Yvonne Botser sa Morsa ginatamyaw yaman. Kala ko nga pagporo-koro kay Primo Ervin, kay Prima Malisa Magbanwa dira sa Panukoy may gabigid. Kay Burley Anuales da may gabigid. Ang mga taga Sipag Pahanukoyo para ga duty sa station kuno no? Mga Sipag dira sa Panukoy naga-duty gid sa station. Halin na kay Kwan, kay Sir Senior Fire Officer 4 Binji Di Paula. Kay Sofia Monte Alto ga paurok-urok kido. Riel Gapasinaw, Rijan Nonoy Onggil, Annabel, nanay kag tatay sa Buanan, Bago City, ka-monitor gid. Check attendance lang kuno, di celebrate birthday. Birthday mo subong Toto Eugene Sapine. Happy birthday Wishes Padilla, Isidro Dodok Noble. Panamyaw kay Vicente Encarnacion Semiliano. Sa check-in hotel na siya. Si Warren Alabos, check attendance ba no? Si Bimbi Monteri Bargayo Yamal, Araman. Yellow Bill Binubuhan Bago, Araman si Cecil Bibik. Kapaurok-urok ito. Si Linita Pilia, Karen Miraflor, Annabel Garcia. Paurok-urok kid, no? Kay Hermay Jean Sagang, si Edmond Claridad, ginatamyaw na sa Bago City, kag si John Ace
Gapaurok-urok gid. Salamat gid, no? Sa Ambakan, San Enrique, si Gloria Roland Villalba, Robian Rasco, Jolie Donesa, Pamela Lopez, kag Johnny Taglurin. Alin na kay Jose Pacifico sa San Enrique. John Dicena, may gabigid. Dennis Richard Timor. Kay Beth Butal Pilayo. Elizabeth Gamala and family. Marilo Travilla Catinoy. Kay Rolly Bermejo. Kay April Hernaez. Kay Pato kag Rodi Di La Luna sa Barangay 30. Kay Papa Victor kag Mama Mercy sa Lagalion Cadre. Alin na kay Rinanti Arbiliaro gapaurok-urok gid. Edward Kilikili Senior. Eduardo Kilikili Senior. Sang Taytay Tanati Agisan ni Mamay Langga Monitor gid. Rosel Alejo San Enrique ga kuan gido ga pamati gid. Si Nanay Evangeline sa Purok Gaisano Barangay Lis. Kinatamiyaw ko gid ni Evelyn Sinao, no? Always gid nga naga paurok-urok. Jenny Solgon and family kay classmate Romel Pagsubiron, may gabi gid. Umalumina, good evening. Sa kay Boyet sa Kanli. Sa Kanli family ka pamatigid sa aton sini nga pangalaga diri sa inyo palatuntunan. Inday Blasa, musta kada? Melinda Sausa, may gabi gid. Kay Sandra Bermilio, ga monitor gisiling ni Cecil Bibi ko. Night patrol man ang pamatian niya. Balik kita, pagbalik naton, balik ka report ni Action Zel Minardo. Si April Hernandez, harap magido April Hernandez. Balik kita pagkatapos la sa ito importante na mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo na tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunod mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow!
Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Action Radio! Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw.
Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato pabalagad, may gabi dira sa kay Mark Sidenio sang Baya Construction. Bago mati pa sa atong stuto Mark Sidenio sang Baya Construction. No? Si Mr. and Mrs. Romeo kag Aileen Natividad sang Zone 12A Talisay ka pamati gid sa ato, no? Sa luyag mag-angkon sang Kyupon. Ngali sila sa Aksyon Radyo. May time ko mas lang mo di sa Aksyon Radyo. Kasi may mga bilin-bilin mamang kami diri nga mga Kyupon bla. Tagaan kamo namon. Final report sa Patrol 1 with Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Shell sa report, please come back. Action, Eric, naaresto ang isa sa ginakabing high-value individual sa drug buy-bust operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Ang nadakpa na mo si G-Boy Bulaklak, 21 anyos, wala sang trabaho kag residente sang Purok Lampirong, Barangay 2, Bacolod City. Na-recover sa suspect ang 17 ka sachet kag duha ka bulto nga ginasuspetsuhan shabu, may kabugaton nga 206 gramos kag nagabalor sang masobra 1.4
pesos milyones. Sino sa suspect ay ginapadulong lang ini sa iya ni a certain to kagamig apang wala siya kabalo nga illegal nga droga ang iya dala. Sa karon ay yara na hunong ang suspitsado sa Bacolod City Police Station 8 kag nakatala na nga pasakaad sang kaso sa paglapas sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Life Extension Vitamin D3. Ini ang dekalidad. Ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat kid Patrol 1. May gabi dira kay MGS Candido Heldore. Gap monitor pa. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimanon nagsarat Patrol program Lunes edisyon magatako pinitiboraryo balik ini buwas Martes. Aton sining mga patrol la unit report in action nga napalagad karogabi sa action na Roger Gutiv, action BJ Pasible, Nelson Pateño, action Zel Minardo. Back to back sa piloto action Papang Nixon Taho. News Center Action Andy Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Sporgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to back kay Security Guard Company with IT Experts and El Rey Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Sila Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngala sa Station Manager, Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñaran, ang inyo alagad ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbano nagasiling, adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio!